Level up patrol na! Level up patrol na! Panibago nga quarantine facility kag 32 bed capacity nga off-site dormitory ang gintugyan na sa Iloilo City Government. Gintugyan na sang Department of Public Works and Highways sa Iloilo City Government ang bag-o nga quarantine facility nga nahamtang sa Suok, Arevalo. Ini ang panglima na nga public quarantine facility sang syudad nga magaserbe sa COVID-19 related cases. Ini ang may 16 bed capacity sa diin kada kwarto may kaugalingon nga CR. May nurse station kag may separado nga comfort room sa mga babayi kag lalaki nga nurse. May tangke man sang tubig, sanitation area kag septic tank. Sa tion may brownout, preparado ang mga generator. Subong may kita sang 5 ka quarantine facility nga public facility. Ini ang St. Therese Hospital, Jubilee Hall, ang aton bago nga Suok. Kag may lapas maternity kita para sa mga pregnant women, and at the same time may kita Baluarte Elementary School para sa mga LSI, OFW kag mga apor. Magluwas sa quarantine facility, inang may 32 bed capacity man nga fasilidad para sa medical practitioners. Ginabugusan sang 16 ka kwarto nga may kaugalingon nga comfort room. Kompleto man sa kinahanglanon kasubong sang dining area, living area, laundry, lulutuan, water tank, sanitation area kag septic tank. Sa subong may 20 ka positive patients nga ginalakipan sang locally stranded individuals ang yara sa nasambit nga quarantine facility. Through the efforts of our beloved city mayor, Mayor Jerry Petreñas, nakapatindog sang bag-o nga mga quarantine facility ang aton gid nga syudad. Kabulig man of course sa donations ng aton nga mga sponsors among DPWH kag ang Metro Pacific. Nagbulig sila patindog sang duwa ka mga bunker rooms, bunker buildings nga kung sa diin maka-cater siya sang around 32 ang isa, kag ang isa naman niya 20 ka patients. Inida ko nga buligid nga para ma-augment na naton ang mga kinahanglanon gid naton nga rooms kay kinahanglan ta na ibalik ang mga eskwelahan sa mga principals naton. Ang aton nga mga rooms makita niyo kanami gid may fully air conditioned ini, may sarili nga CR, kag at the same time may mga nurses station nga sakto kag may ara sang proper sanitation area. Inida ko gid nga bulig nga pabatsyag ta sa mga pasyente nga wala tagid sila ginapabayan. Nga hatag ini tanan libre para sa ila kag bulig ini sang city para make sure nga mahatag sang sakto nga programa for the elimination of COVID-19. Ginpasalamatan naman sang alkalde ang Department of Public Works and Highways sa pagbulig sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo agud matigayon ini nga proyekto. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra 11,000 ka mga mangrove seedlings ang ginpangtanom sa mga esplanade. Isa si Sara Diana Habakon, Human Resource Manager sang More Electric and Power Corporation sa mga nagpakigbahin sa pagtanom sang mangroves sa kilid sang Esplanade 7. Alas 6 pa lang sang aga, nakahanda na ang mga empleyado sang More Power agud magtanom sang dugang panga 200 ka seedlings. Isa sila sa kapin-anom ka mga kompanya nga nag-upod sa kampanya sang lokal nga panguluhan nga padamuon ang mga mangrove sa Esplanade. It's actually very fulfilling for us, because one of our core values is environment friendly, and true to our core values, talagang our employees are very enthusiastic to join. They all wake up early. As a matter of fact, as early as 5 a.m. they are already in the office preparing for this. First, syempre, we would like to thank Mayor Treñas for the opportunity to partner with the city. So, because not everyone would have this kind of opportunity, so we really like to thank Mayor for this initiative, because this is for our environment. This is to make sure that our city would be prepared, because there are a lot of benefits of having mangrove trees, So we're really privileged to be a part of this program. Magluwas sa More, nauna na nga nagtanom sa kapin 300 ka seedlings ang mga empleyado sang SM. Ini ang dugang sa 11,060 ka mangroves nga ginpangtanom sa mga esplanade kag coastal barangay sa distrito sang Haro sang nagligad nga tuig. Dako ini nga bulig agud malikawan ang halit nga dala sang baha kag makabulig man sa pagdamo sang fingerlings nga yara sa Iloilo River. Dako-dako gid. Tabalugi kita kung ano ang mga benefit kag kung ano ang importance ng mangroves,
not only on flooding areas but especially ang main nila nga purpose naton sa nga mangrove planting, breeding ground ina sa aton nga mga fishes. Okay? Ang ikaduha, nagaprotect sa sang aton nga mga shoreline. Wala kita sang erosion, wala kita sang water pollution, no? But ang isa pa gini nakita namon dira kay mangroves act as carbon sink, meaning to say naga-absorb sa madamo nga CO2 or carbon dioxide, dina-absorb na kag gina-release naton ang oxygen. So meaning kung normal lang yang nga kahoy, i-compare naton sa mangrove is 4 to 5 times higher sa iyang carbon sequestration kumpara naton sa kahoy lang ordinary. Amon Magluwas sa mga mangrove, mayara man sang 999 tanan ka bamboo trees ang gintanom sa barangay Bituon, Haro. Pila sa mga pribado nga kompanya nga nag-upod sa mangrove reforestation amo ang Panay Energy Development Corporation, More Power, SM City, Globe, UI Finma kag RMN. Yara man ang Philippine National Police agud magbantay sa seguridad sa lugar. continuous ini nga planting sa kada esplanade kay for every private partner naton may kanya-kanya sila nga area or designated nga esplanade para nga i-adapt nila. So ginatawag naton ini nga adoption kay sila na da ma-maintain in case nga may mga patay dira nga mga mangrove, sila man ma-replace. Okay? Of course with our assistance, iya sa CTNO gidaya nga kwan assistance. Suno kay Engineer Escoto, mangrove ang ila na pilian nga itanom sa mga esplanade bangod nagaserbe ini nga carbon sink kag mas mataas ang 4-5 ka beses ang carbon titration kung ipaanggid sa ordinaryo nga kahoy. Okay. Ang ambas mo ni Mayor, latawon gid ang esplanade or Iloilo River per se kung may ara pang area nga pwede matamnan. So ang amon ginlantaw during the low tide, kung may mga makita at nga mga lupa dira, hindi lang siya silted, no? Nga pwede pa matamnan, gin-assist na muna, kag amuna gin-subject namon for every private agency nga itamnan. Itamnan ina. So kung may ara kaming areas pagid nga makita nga pwede pa matamnan, pero during the low tide may tubig na lang, so gin-request man na ni Mayor, nagambal man sa amon nga kuan kamo sa DPWH para matampukan ang ina nga area nga lubog sa tubig during the low tide. Okay, gusto ni Mayor naton nga tamnan gid ang bilog nga stretch sang Iloilo River esplanade sang mangroves. Nahibaluan nga sang congressman pa lang si Mayor Jerry Treñas, aktibo na ini sa pagpatuman sa mga proyekto agud mapasanyog ang Iloilo River kag namintinar ini sa mga katapos sang senro. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.